Nagpabutyag sang iyatuman nga pagkadismaya si former Senate President Franklin Drilon sa nagaluntad nga korupsyon sa Pilipinas. Ginpunto sini ang mga palpak nga mga proyekto sa infrastruktura, flood control projects kag ilabi na ang farm to market roads nga suno sa iya nangin farm to pocket roads. Nagpanawagan man ini sa Office of the Ombudsman nga dasigo ng investigasyon sa flood control projects sa partikular o kung partikular na sa Iloilo City kung saan nagabalor ini sangkapin 1.4 billion pesos. Suno kay Drilon, wala siya sang makita nga bastante nga paathag kung nga atuman kadako ang budget kung ipanggid sa mga flood control project sa iban nga mga lugar. Nagpandam si Drilon nga kung pabuyan-buyanan ini sang ombudsman, magalala lang ang korupsyon sa mga proyekto nga pang-infrastruktura. Gindugang naman ni Drilon nga 20% sang economic growth sang pungsod ang mangod sa government spending sa infrastructure, salary, social services kag iban pa. Apang subong, ang mga porsyento ang wala nagakadto direkta sa mga government programs kundi halos sa bulsa na sang mga korap nga opisyal. Nagpangabay o kung nagpangabay naman ini sa mga opisyal sa syudad sang Iloilo nga mag-ugyon agud nga mas mangin maayo ang ilang nga serbisyo sa publiko kag matapna ang korupsyon. So that here in Iloilo, we were all united. We had nobody would block any project designed to improve the lives of our people here of the Ilonggos, and that demonstrates the need for unity of the political leadership in order to move the infrastructure program of government, particularly, you know. So that is what I meant by a united political leadership is an essential element of being able to provide benefits to our people in terms of government health.